Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Evening edisyon na. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 19 tuig 2019. Makita naman kita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Vice Mayor Familyaran nasugilanon si Presidente Duterte, droga sa Bacolod, isa sa mga naistoryahan. Nasapuan nga bangkay sa syudad sang Victorias, ginatudlo courier sang Alson Aguirre Drug Group. Sa balita national, pag-recall sa mga vape products ginaduso sa isa ka kongresista. Vice President Robredo nakahimo sa rason nga wala ginlakip sa gabinete suno sa Malacañang. Kag sa aton balita international, 4 patay lakip ang gunman sa shooting incident sa Oklahoma. Sa sports balita NBA, ginpapanaugan si Hild sang $25 million nga penalidad matapos ginsipa ang bola sa crowd. Kag sa aton balita entertainment, pagpilit ni James Reid sa kay Daniel Padilla nga magsaot nag-trending. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos kay lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo.
Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:08 kagaron sa litalinasang mga balita lokal. Nasapuan nga bangkay na sa Shanda Newton, Barangay 3 sa syudad sang Victoria sang 19 anyos nga lalaki kinasing aga Nobyembre 19 nga ginaligar, ginabdak sang tatlo ka wala pa makilala nga mga suspect. Las 7:55 sang gabi kahapon nga adlaw Nobyembre 18 sa isa ka computer shop sa Pulok Masagana, Barangay Tanza, Banwa sang Ibi, Magalona. Ang biktima ang ginklala kay Roger Helacon, 19 anyos kagrasadante sang Hacienda Carmelo, Barangay Santo Niño sa mga Banwa. Ginpahayag ni Captain Wilfredo Benoman ng hepe sang Ibi, Magalona PNP, las 8:20 sang gabi sang gin-report sang utod ni Roger nga si Lindy Helacon ang natabo sa iya nga utod. Sulod kay Benoman, base sa mga saksi kang investigasyon sa kapulisan, nagahampang si Roger sa computer shop sang nagsulod. Ang tatlo ka mga suspect nga may tabo ng nawong kag puwersa nga gindala si Roger kag pasakay sa pick-up nga salakyan. Sulod kay Benoman, ginatan-aw nga posible droga ang rason sa pagpatay sa biktima. Bangod sa ginaligar, courier si Roger sang also nagiri drug group nga nagaoperar sa Banwa sang Manapla. Wherein ang isa ka tawo gin-abduct sa three unidentified person nga nag-wear sang face mask. About 8:20 p.m. Nag-report ang iya utot. Labat yan ang hepe sa ang EB Magalona PNP, Captain Wilfredo Benoman. Ginpahayag ni Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang hepe sang Victoria's PNP nga mismo ang pamilya ni Roger Helacone ang nagkilala sa iya nga patay nga lawas nga nasapuan sa Hacienda Newton, Barangay 3 sa syudad sang Victorias. Sunog kay Corpus, sa inisyal nga pagpangusisa sa bangkay, may pilas initugas ang pagluthang sa ulo kag liog kag may gapos ang iya mga kamot. Nagapati si Corpus nga gin-torture pa antes ginpatay si Roger bagod sa nakit-an nga lagob sa iya nawong. Nakuha sa lugar kundi nasapuan si Roger ang isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang kag sa karon padayon ang investigasyon sang kapulisan. Sa iban nga balita lokal, gintalakay ni Presidente Rodrigo Duterte kay Bacolod Vice Mayor Alcida familiaran ng issue sa iligal nga droga sa syudad sa Bacolod sa pagsinapol nga ginpatigayon sa Malacañang sa Nobyembre 18 kon kahapon nga adlaw. Si familiaran ang nagserbe nga tiglawas ni Bacolod Mayor Evelio Lunadia sa Joint Command Conference ng AFP, PNP kag National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict upod ang iban nga mga cabinet secretaries. Sunod kay familiaran, iya personal nga naistorya si Duterte sang kapin 20 ka minutos kagiyagin palambot ang personal nga pagpasalamat sa pag-endorso sa iya kagiban siningang mga kaupdanan sadtong Mayo tuig 2019 nga eleksyon. Sunod sa Vice Alcalde ginpabangkot siya sang presidente kung kamusta si Mayor Lunadia kag kung sino ang nagapungko sa karon nga Bacolod City Police Office Director. Sunod pa kay familiaran, may ginistoryahan man sila sang Chief Executive ang siligang nga droga nga hindi pwede mabulgara sa publiko. Nag-discuss a little of, siya about drug problems. Siya kung sinong si Director sa Bacolod, kumusta yung Mayor Ping, and nag-focus sa drug problems. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga posible gina-familiarize pa ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido, ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office, ang syudad sang Bacolod. Ini ang pananawan sa Vice Alcalde kasunod nga hindi pa mabatyagan ang accomplishment ni Espinido nga gina-assign ni Presidente Rodrigo Duterte sa Bacolod para masolusyonan ang problema sang droga. Sunod kay familiaran, importante nga kilalahon ni Espinido una ang mga persona nga imbolbado sa droga kag ang validation kag revalidation sa aligar mga imbolbado sa droga. Dugang pa sang Vice Mayor ang iningatikang ang para patas sa tanan kag mapamatud-an nga ang ginakusar ang nakahimo sang sala. Sunod pa kay familiaran, hindi dapat pagdali-dalion ang trabaho nga gintugyan kay Espinido. Sa dugang pang balita lokal, magabisita sa Presidente Rodrigo Duterte sa mga rice-producing provinces sa good personal ng Ibaloon ang epekto sang krisis sa bugas sa mga mangunguma. Ini ang ginanunsyo ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson sa tubang sa mga mangunguma nga nagtambong sa programa sa Capital Ground Syudad sang Bacolod angot sa pagpanagtag sang binhi sang humay sa mga beneficiary sang Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ginpasalig sang mga mangunguma sa gobernador nga magapadayon ng ila pagtanom sang humay bisan pa nga nagapangatubang sang krisis. Base sa datos sang Philippine Statistics Authority sang 2017, ang Negros Occidental ang nalakip sa top 10 rice producing province sa bugos nga Pilipinas.
Ginpanagdag na sa gobyerno probensyal ang high-quality inbred rice seeds o kung dekalidad nga binisang humay sa unang nga batch sa mga benepisyaryo sang Rice Competitiveness Enhancement Fund o kung RCEF sa Negros Occidental. Sa ginpadigayon nga seed program certified seeds distribution sa Capital Ground, syudad sa Bacolod, ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga 2,773 ka sakos sang binhi ang ginpanagtag sa mga benepisyaryo halin sa banwa sang Valladolid. Nagasalig ang gobernador nga dako ang mabulig sa nga ang mga programa sa mga mangunguma nga apektado sa pagnubo sa presyo sang humay. Ang Negros Occidental ang may alokasyon nga 57,118 ka sakos sang binhi nga ipanagtag sa 31 ka mga banwa kag syudad kalakip na ang Bacolod. Wala malakip ang syudad sang Talisay bangod na paslawan nga makapasar sang kriteria nga dapat may masobra 500 ka hektarya sang humayan. Oktubre 1 sa nga magpermahanay sa kasugtanan ng Department of Agriculture kag Seed Growers Association kag Cooperative sa bugos nga pungsod angot sa programa. Ini nga programa ang kabahin sa Rice Tarification Law. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:14 para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX kalusugan.ph or pwede man bisitahon ng ila Facebook page nga Kalusugan Yana. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
Hoplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radyo Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radyo Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Hoplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radyo Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radyo Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Hoplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radyo Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radyo Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:21 kagaron sa litali na sang mga balita nasyonal. Nanawagan ng isa ka kongresista sa gobyerno nga mag-issue sang mando nga nagapa-recall sa tanan nga vaping kon e-cigarette products sa Pilipinas. Sunod kay Axis Representative Jocelyn Tulfo, dapat magpagawa sang mando ang Food and Drug Administration kon FDA nga i-recall ang mga vape nga ginabaliga sa Pilipinas bangod sang peligro sa ikaayong lawas sang vaping ilabi na sa mga pamatanon. Una nga nagpanawagan ng Department of Health kon DOH sang pagdumili sang vape kag nagpaandam sa mga Pinoy ngang e-cigarette ang wala pa napamatud-an nga nicotine replacement therapy hag makatugas sang lung illness. Nagduso man si bagong henerasyon na Party List Representative Bernadette Herrera sang hagna nga nagaban sang vaping sa mga pampubliko nga mga lugar. Base sa datos sang DOH, kapin 1 milyon ka mga Pinoy ang nagausara sang e-cigarettes. Nakahimo sang salagat ikang si Vice President Leni Robredo sa pagpahigsugilan ng sinisa kaaway sang Estado nga amo ang nagtulod kay Presidente Rodrigo Duterte nga hindi siya pag-ilakip bilang miyembro sang gabinete. Sudo kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala mauyunan ni Duterte ang pagpangayo sang panugyan ni Robredo sa pila ka mga foreign institutions kag personalidad nga una naghimo sang konklusyon nga ang kampanya batok sa illegal nga droga sang administrasyon isa ka paglapas sa tawhanon niya kinamatarong kag crime against humanity. Una dili, pagkatapos matuno ng tanyag bilang co-chairman sang Interagency Committee on Anti-Drugs, nakigsapol si Robredo sa US officials kag United Nations Office on Drugs and Crime para istoryahan ang kampanya kontra illegal nga drogas sang gobyerno.
Angon sa mga balita, nagapabor naman si Senador Panfilo Lacson nga tagang si Vice President Danilo Robredo sang listahan sa mga high-value target o ng HVT sa kampanya kontra droga sang administrasyon. Suno kay Lacson, ang listahan ng basic information kag hindi ni makapadayon siyang trabaho kung wala inisang ihibalo sang listahan. Suno kay Lacson, si Robredo ang nalakip sa policy making kag policy formulation. Rason yung kinahanglan sini sa mga impormasyon para makabalay sa mga pulisa. Nagapati ang senador nga nakahibalo si Robredo kung paano mag-uyat sa mga classified information. Ngayon makuha kag nakahibalo may isang konsekwensya kung iya ibulgar ang impormasyon sa hindi otorisado nga mga tao. Ginalantaw ni Lacson nga hindi komportable ang pinakamamembro sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs o kung ICADA nga i-share kay Robredo ang confidential nga may impormasyon bangod kabahin inisang oposisyon. Ginpasiguro ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga wala sang problema angot sa ilagin kasugtan nga term sharing ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco kagin pahayag nga sundon sini kung ano ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Inang reaksyon ni Cayetano kasunod sang pahayag ni Duterte nga dako nga problema kung hindi sini pagkilalahon ang ginkasugtan nga term sharing. Suno kay Cayetano nga hindi dapat pagpensaron nga may problema bangod naghatag lamang sang reaksyon ang Presidente sa pamangkot nga paano kung hindi madayon ang term sharing. Una diri, pila ka miyembro sang Kamara ang nagpahayag sang suporta sa pagpabilin ni Cayetano bilang speaker kasunod sang mataas nga trust kag approval rating nga nakuha sa Pulse Asia Survey sa tungbulan sang Setyembre. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:25 detalye sa balita international sports kag entertainment pagkatapos gid lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa balita, una sa aksyon.
Kag sa aton balita international, patay ang duha ka lalaki kag isa ka babayi matapos ginluthang sa guwasang Walter Mart store sa southwestern Oklahoma. Napatay man ang suspect sa nagresponde nga mga pulis. Duha sa mga biktima ang ginluthang samtang yara sa sulod sang salakyan kag ang isa ang napatay sa parking lot. Suno kay Duncan Police Chief Danny Ford, ginahibalo pa kung ano ang motibo sa pagpangluthang apang ginakabig sa otoridad nga isa lamang ka isolated ang kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga sports, balita ginpapanaugan sang NBA sang $25 million nga penalidad si Sacramento guard Buddy Hield matapos sa ginsipang bola sa crowd. Sang nagdaog ang ilang team kontra Boston Celtics satong Domingo nga adlaw. Nagdaog ang Kings ang kontra Boston nga may isa lamang ka abanse kon sa score nga 199. Natabong insidente sang wala nagsulod ang katapusan nga tira ni Marcus Smart sang Boston. Pagtupa sang bola ginaboy ni Hield sa half court kag iya ini nga gindagas kag ginsipa pakadto sa crowd. Ang mga NBA players ang ginadilian nga maghaboy o kon magsipa sang bola sa stand. Sa anuman nga rason, si Hield ang isa sa mga rason sa kadalagan sang Kings matapos nakapasulod sang game high nga 35 points kag mayara sang 4 ka steals. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, kinaistoryan sa karon sa social media ang naglaptang nga video ng Daniel Padilla kag James Reid. Sa video, makitaan nga ginabutong ni James si Daniel tungod hindi sila gusto magsaot kag makitaan man nga daw hakwaton na siya ni James pagkadto sa dance floor. Sa uli nga parte sang video, nagakadlaw kag nagpasugot naman kag nagsaot si Daniel. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:35 kag inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 19 tuig 2019 kag mga kaaksyon, 36 dias na lang antes ang Christmas kag 43 dias naman antes ang New Year. Kami ninyo mga tagbalita. Aksyon and Defensoolod. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon Sa BacAKSYON BacAKSYON Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.